Yabi sa kadalagan sang Ilonggo nga rank 10 sa 2025 Pharmacists Licensure Examination. Hibalaon ta sa atong pagtutok. Tubtob subong, hindi sa gihapon makapati ang 23 anyos nga graduate sang Bachelor of Science in Pharmacy sa University of San Agustin sa Iloilo City nga rank 10 ini sa 1,907 ka mga nagkuha sang 2025 Pharmacists Licensure Examination. Suno kay France, ginpangamuyo lang niya nga makapasa rini bangod hindi nangin mahapos ang eksaminasyon. Siya kuno ang labing una nga miyembro sang ila pamilya nga nakasulod sa top 10 sa anuman nga pasinawan. Na-realize ko daan worth it kid ang pagsunog sang kilay ko during first year, second year, and third year kay nagamit kita nun sa board exam. Kay hindi mo siya makaya pasudlon sa short amount of time. Si Franz ang tumandok sang Barangay Hines, Lambunaw, Iloilo ang nakakuha sang passing rate nga 90.95%. Nangin panghangkat sa pagtuon sini sa kolehiyo ang online setup sa tion sang pandemya. Sa iya pagpursigi nga mangin madinalagon sa pag-eskwela, may mga bagay gidini nga ginsakripisyo. I have to turn down ang balbala ko may lagaw, may katuan especially during nag-amat-amat na bala open up the pandemic. Kasi syempre damo ka panghagad, pero damo kaya tulunan. Sa karon, ginabinag-binag pa ni Franz kung mag-eskwela sa pagkamedisina o kung mangin isa naka-professional nga pharmacist. Samtang ranked man sa pasinawan si Yasser Nursam Salahud in Rizal sang Universidad de Zamboanga nga nakakuha sang 93.50% nga passing rate. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.